Isyo. Serbisyo publiko. Sa naman kabahin sang Istorya Espesyal, ini ang inyo kubos nga alagad, Mark Salanga. Of course, kaupot sa gihapon, si Councilor Israel Ising Salanga. Good morning sa atong mga viewers sa Facebook, no, sa page sang Aksyon Radio. Good morning man sa Bilog ng Negros Occidental, sa malabutan sa atong atingog sa mga radyo sa Bilog ng Negros Island. Good morning sa Station Manager Nona Di Mala Magbanwa, News Chief Aksyon Rex Kantong kag sa tanan nga tagpalamati sa sulad sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Domingo karon nga adlaw Nobyembre 29, pila na lang kaadlaw or duwa na lang kaadlaw, Disyembre na. Katong tomorrow is November 30, last day sang bulan sang Nobyembre, no? And matapak na kita sa Disyembre. Yes. Madumduman last year why pa kasulod ang pandemic, no? Last year nagsulod siya do mga last quarter, mga last nga semana siguro sang December. And dito na kinarankaran mga bulan sang Marso. So ma-recall naton nga last year nagsugod ining coronavirus, almost a year na naglipas ang tuig nga waay sang may sang masadya man yung nagatabo, no, waay sang mga selebrasyon. Wala movement. Yes, puro lang tanan mga pagbato sa coronavirus, mga antos naton sa ekonomiya, sa mga pagpangabuhi ang aton encounter sa tuig 2020. And finally, isa na nakabulan matapos na ang tuig 2020. Kagkabay pa, matapos na ini ang pandemic na dala sang COVID-19. Karon nga aga magahatag kita sang updates kung pila na blatanan ang kaso sang COVID-19 sa syudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Yara gihapon na paidalom sa General Community Quarantine ang bugos nga syudad sang Bacolod. Pero si Mayor Veli Lunadia liwat naman nga nag-appeal sa National IATF na i-downgrade ang General Community Quarantine sa syudad sa Bacolod into Modified General Community Quarantine bahin o kung base sa Resolution number 82. Nagsulat naman siya liwat. Actually, wala na di si General Mel, ato na siya sa Davao, sa Pagadian, pero ginhimo nila nga benchmark ang syudad sa Bacolod, kay grabe itong kaso, kay para dito naman, ma-share niya man ang ginhimo niya sa syudad sa Bacolod yung sistema nga nagpaayo sa syudad sa Bacolod. Kaya kung tulukon actually, ang Cebu, naghalin naman dito si General Feliciano, no? But lain ang effect diri sa Bacolod sang nagatos la diri. With participation sa atong pamuluyo and coordination sa atong diri mga official headed by Mayor Bing, Vice LC, of course mga officials naton diri, mga department heads naton diri, mas dako ang percentage sang recovery naton diri sa Bacolod compared dito sa Cebu, no? So ang Cebu nami man nag-heal man sila dito, nagnubo man la cases, but ang kung percentage ang basihan, nagbalik-balik ang ilang kaso. Pero hindi na mo sang pag katinguha man ay ang Cebu, no, nga mag-ayo man niya ila sa sitwasyon dito. Kada LGU katinguha man. But no, ang point is mo sini. Gingamit ang Bacolod as benchmark because mas effective dire, mas dako dire yung percentage. Nangin effective dire. Oo, kag compared sa iban nga ginkatuan ni General Mel Feliciano, kabloda mo damo man siya na na ayo man lang ang mga sitwasyon pala. Dire sa Bacolod ang isa sa pinaka taas gid nga percentage siya nga nag-recover gid siya, nagnubo gid katama ang cases naton. Kaya na-sustain gid ang sistema. That's why sa bisan diin sa mga lugar ginakatuan nila ginagamit, no, benchmark ang syudad sa Bacolod. Latest weather update gikan sa Pag-asa subong adlaw Domingo. Northeast monsoon o kun hangin amihan sa gihapon na nagadala sang mabugnaw nga hangin sa norte kag sa central nga bahin sang Luzon. Easterlies naman ang nagadala sang mapaang nga hangin gikan sa dagat Pasipiko nga nag-epekto sa bilog nga pungsod mo gali kang gahapon nga perti ka pang paang. Easterlies gali ni. Di ba sindihan chimpo? Gani tatlo actually ka weather system ang nag-epekto subong sa pungsod Pilipinas. Tail end sang cold front naman ang nagadala sang pag-ulan sa Luzon kag pila ka bahin sang Visayas. Ginabantayan sa karon sang Pag-asa ang isa ka low pressure area nga nakita 1,500 kilometers sang Mindanao kag posible naman nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa sulod sang 24 oras or sa sininga adlaw. Ang ano to? Pero ang low pressure area, okay. Medyo mainulan. And ang low pressure area, ang may gamay nga posibilidad nga mangin isa ka bagyo. Pero ang sigurado is magadala ini sang pag-ulan sa pila ka bahin sang pungsod, lakip na sa Visayas. Nami gani. Negros Occidental. Sa Visayas. Isa ka butang subong namian ko, kasi siyempre ka bakal ko yung mga tanom, kasagot ang mga tanom subong. Na-enjoy ko ang ulan tungod libre lang bunyag. Gatambok ang mga ano.
Pero labi mo na, kung grabe Tanong. ang market sang tanom subong no, sa kagapon sa kingkatuan ta, ay na mga simple nga mga balay to sa Murcia, ga-display na sila, kiti ang mga salakyan, gapundo lang ka nagabakal, ay grabe na nga boost sa economy. Ang tanom. Exactly, correct. And happy ang both nga nga party. Oo. Ang nagabaligya kagang nagabakal. Correct. subong mo na appreciate yan. No? That's just kung pandemic ni may dalaman ni siya nga nga lesson sa aton bala. Healing process mas ang aton yung environment. Kaya tao subong appreciate sila eh. So ga-earn ang aton mga nagtanom at the same time kita nga nagabakal may ara man sa sang therapeutic effect sa aton bala. Napiran ko, kada every other day, kagi dyan nagasaka, kag nagabakal, abi mo, dako na lang nga bulig sa ila. Oo. Sa mga nagabaligya, asang talong kita mo to kagapon, lipay-lipay, sila mabaklan, sila hamak mo ka income kalibo. What? Kung, Hindi mo to libo, bakal ko, how to hindi man. Per day bala, hindi man ikaw gabakal mo, damo-damo ka ng gabinakal. Sabi nila ko sa kapamati, karon libo itong bakal ta natin. Hindi man. Kaso sang Baho lang matong iba. Kaso sang active cases, naganubo. Yara na lang sa 273 ang active cases sa syudad sang Bacolod. Ang confirmed cases actually, Councilor, is 5,344 sa syudad sang Bacolod. Pero ang mga recovery cases o kung ang mga naka-recover, yara na sa 4,909. Butsilingon, 90+% na ang mga naka-recover sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Kagapon, Sabado, may 13 na lang kakaso. 13 na lang kakaso. Kaluyan gid. No kabay pa sige sulito naton diri ang aton nga lokal nga gobyerno wa gid nagakulang no. Ang need lang gid subong is a complete participation sang aton nga mga pumuluyo man diri at the same time. Okay. Si Oliver Malihog tabla kay do nagahulat na si si Dr. Patrick Mabugat. Okay. Proud na proud yun yung bilog nga Negros ka Bacolod sa iya. Correct. Number 2 sa bilog nga pungsod sa licensure exam. So siya ang mga bisita naton subong. Siya ang mangin na So ano matrivia tanay or unahon ta siya? Unahon ta siya. Okay. Unahon ta siya. So antisina ang backtrack system sa Bacolod yara na sa 353,000 ka mga pumuluyo kag masobra na 6,600 ba si 700 na ni kay dunong ligad pa ni nga mga inadlaw nga ang aton nga update mo nagdako na siguro nga nagdako suno kay ang dako city administrator naton dako ining bulig kay ti para sini nagagamay ang kaso sa COVID-19 tungod mabal-an na nila mas mapus na nila ma-detect ang mga ginkadtuan sa mga nagpositive hindi ka na mangita sa dagom sa haystack ya hapos na lang na siya kita mo active pero tigig active kay Dr. Patrick ako na miagi ko ni sa iya kaya sang arap ako sa PIAC station 2014 na interview ko ini siya matutom may kaya niya, pero gabaligya pa sila sa iyang nubya. That time, hindi pa sila doktor. Dra mo makita ang kapisan sang bata, ang kapisan kag determinasyon sang bata. Sa bulig, sang iyang ginikanan, Colonel Calixto Mabugat. Interesado gito no, sa bata ni Colonel Calixto, no? Because kadamo sumong sa mga tagpalamati nato yung mga ginikanan. Because it's Sunday morning. Not much with young people gani kay iban dia pulaw na akong weekend mo pero yung people mga parent gid no ka interesting sini because ini siya nga tao is achiever gid and kaman gid ko kung anong iya ginhimo ano nga ra sa imo nga excel kaya nga ma-achieve mo ang mga butang-butang because ang problema subong sa atong mga kabataan ni sa mo sini damo ka depress damo ka frustrate and the answer is ang problema must be coming from sa kagulingon nyo mismo. Correct. Because ano ginahimo nyo. So from our special guest subong aga sa Istorya Espesyal, diskubrihon tabi kung anong yung mga challenges, mga sikreto ang ginpanghimo no, nga nalabot iya ang mga butang kay he is one example nga ang handom malabot gid nga ang achievement makaya gid no. Live subong sa atong programa sa Diva Easy Action Radio Istorya Espesyal sa Facebook ug sa radyo. Top 2 sa Physician Licensure Exam sining 2020, Dr. Patrick A. Mabugat. Doc, good morning. Good morning, sir. Good morning, Councilor. Good morning, man sa tanan yung kapamati. Subong, Oo, nalipay kami nga ikaw ang amon guest. Actually, nagligad ka pag nag-guest sa mga radio station na ako bala, nalipay gid ko kay nga di bala, sir, sang 2014 sa harap ako sa Kapamilya Network, na-interview tagig ka, kag nalipay, gig ko subong nga, imagine na doktor ka na, patingin mo fiancé, doktor na, grabe, how time flies, grabe, gidya. Dok, ano ang imo sikreto man, nga
sang 2014 sa physical therapist, therapy nga licensure Medical exam. technology, sir. Oo. No. Ano Natap to? naman. Ano to, Doc? Medical technology, sir. Medical Medical technology. technology. Medtech, si Tiff. Medtech, oo, natap niya man ini. Dok, ano man, ang imo nga oras, ginaubos mo gid sa pagtuon? Actually, sir, kung pamangkoton ko sa iba, nang masabat ko lang gidya, sir, practice, kag tuon, na mo lang gini ang puhunan mo yan mo sa pag-succeed la sa amon line of work bala. Ang pagtuon naman niya in terms of studying, depende man ko ng style, ting ako niya style ya, mas laban ko sa gabi, tapos mas nami gidya nga may breaks in between, may naps. So depende sa inya, depende sa inyo style kung paano ko magtuon. Importante lang gid sige pagtuon na. Doc, Councilor Ising ni Doc na Salanga. Una gid congratulations gid no. Ako mamangkot man ako pasensya gid ang amon niya time bilang nalaot namon katungod malipot ya tama, pero kadamo gid ng questions sa gusto namon i-raise no. But for now, are na Doc. Pila ka mga mutod dyan, Doc? Pila ka mga mutod? 4 kami kalalaki. Ikaw ang? Magulang, pinakasubang. Eldest, oo. Doc, question. Halin sa gamay ka, achiever agad man? I mean, honor student agad man? Halin sa elementary, high school? Elementary, high school, oo. Sang college, wala na. Tapos nagbalik liwat sang med school. Okay. Din naghalindok ang ang na-mention mo kagid na may study habit kagid na na-develop mo gitutom kagid no, and may style ka man niya sa pagtuon niya imo. Din siya naghalindok banta mo. Sino nag-motivate sa imo? Sino ang imo inspirasyon sina? Sang elementary, ang mother ko gid actually ang gambal sa akon niya matuon ko, mga budlay ko para malabot kita nga gusto ko. Pero na to the point nga gina-push siya, gina-pressure ko nila nga mag-excel siya, mag-top gid. Ang sa ila lang actually is makapasar ko kag ubra ko bala ko anong gusto ko bala ko sa ulihi. Pero hindi gid sa point nga grabe gid nga pressure wala gid ko lang na experience na. So nag-college ka, nagtutom ka, achiever ka gid no. I was informed 3 na siya, Doc. 3 na ni ka ang top mo 3 na no? Duwa, sir, sang medtech. Ang medtech? Subong physician. Oo, tama. Medtech, and then inisubong sa bilog ng Pilipinas, number 2, no? Number 2. Surihan Doc ang medtech. Sang nag-top ka to, ang imong review, kumusta to? Ano gid man? Focus sa gid man, katama? Oo, focus ko to, sir. Actually, aim ko that time. Kaya graduate ko sang college, nga wala honor. Kaya ginungol mo ko sang college daan. Ang anan man gilabay sa Si stage. Doc Patrick nagdinungol man gali. Hello, tanan nga tao gilabay sa mo ng stage. So normal na siya. Okay, tapos Doc. Oo. Tapos, ang hambal ko gid sa lawas ko, dapat bawion yung gidla kay halin sa unang daan, kinami ko gid si mama, si papa ko proud sang elementary kag sang high school. Ginatry ko gid ang taon niya makaya ko. Isang college na medyo nagginungol ko, nadula ko scholarships ko, medyo nagnubo grado ko, wala ko nadala sa honor, sa bawion yung gid na. So, amo to, nag-aiming ko yung nga mag-top ya sa medtech. So, number ano ka to, Doc? Sa medtech? Ano, sir? Sorry? Number ano ka to, that time? Number 1, sir. Number 1? Ay, sa bilog to nga Pilipinas, number 1. Yes. Pero abi mo, Doc, ang gina-share mo sa buong bala, gusto ko lang i-reiterate nga dapat hindi kita mahadlok ma-fail, hindi kita mahadlok mag-commit mistakes because essential sa ating life. Like si Doc Mabuga to his one example, imagine na nag-number 1 sa medtech, nag-number 2 subong sa bilog ng Pilipinas, but once upon a time sa iyang life, nakasala siya, nag-mistake man siya, and it's normal for our young people, dapat ma-learn yung siya, no, from our guest this morning, nga tanan taya, essential ang mistakes, essential ang sala sa aton. Kisa bala, may mga gambal lang kita nga, top siya, okay lang na. Siguro tuon lang siya nga tuon, matsag ko wala ni siya life. Dok, amo nang paminsalan sa iban mo, tuon lang nga tuon, matsag ko wala ni siya life. Dok, tuon lang nga tuon. Actually, tuod na nga mo na ginahambal niya sa akon. Pero kung makilalaan niyo ko personally, as in, gusto ko kita actually makagwa, maka-enjoy, kag makaupod sa mga manghod ko, sa akong fiancé. Every day, siguro, hindi ko siguro kaya, guro nga mag-spend sa kaadlaw, nga wala ko mastorya or mahampang upod mga manghod ko. It's very helpful man, bisan sa bunga pandemic. Actually, bisan ang games ni sa computer, hindi man na all the time bad kaya that's my way of ma-relieving pressure, man, yung makaband sa manghod ko. GML ka man? Ano, sir? Sorry. GML ka man? Ay, hindi, sir, sa cellphone, sa computer, kuya. Sa computer. Computer games yung yaya. Okay. Oo. Especially that time na na-stranded ko sa Manila during the pandemic. Kaya actually nakapuli ko, thank you kay Councilor Cindy Rojas. Si Imo man to, sir, actually. Insugat nyo kami sa airport at isang sweeper flights. Oo. Naupod ka to gali that time. Upod ko to. Okay.
So, sa ara ko sa Manila, to amo lang gina sir, spend time with the brothers, call, amo lang actually. Pero before, sa college, pati importante kita actually hindi ka magpa-pressure si imo self. May times man dapat niya ma-socialize ka with your relatives, kag of course magwa every now and then. Ano kadako, Doc, sang epekto, sang ginikanan, sang guidance sang ginikanan, sa pareho ni Doc Patrick? Actually, dako-dako, good sir, as in, it's a privilege, sir. I believe, sir, nga mas damo pa masagad, mas alam sa akon, sir, pero naswertehan ko, sir, nga may ara, sang sakto nga combination nga very supportive, gidya nga parents, nga very hardworking, gidya nga tatay kag nanay, of course, very supportive, man nga manghod kay fiancé, sir, As in, dukat 90% siguro tungkol sa support nila, 10% man sa akon niya pangabudlay. So, very important din for me, sir. Makadto naman ko sa love life. May naghambal nga kung temprano ka pa magnubya, temprano ka pa magugma-gugma, hindi ka makakonsentrate sa pareho na. Pero, 2014, kamo na nakita ta na kamo Kag na-interview ta na kamo nga duwa, anong sekreto sa mga nubyahanay subungan na nagapamati? Kaya ito, na-achieve niyo magyapon, doktor na kamo nga duwa Sakto, ang balas ng iban, sir, sa gabal ko ng love life sa career sa studies mo. Pero ang ako lang gidyabi na experience, sir, is hindi na siya matuod if makapili ka sa insakto nga tao nga makasupport man sa imo. Kag same ka mo goals, of course. So, mugin na siguro. So, dapat goal-oriented, no? Dapat, despite nga ara ka sa isa ka relasyon, ang point ni Doc is, despite nga ara ka sa relasyon, basta common goal ka mo, kag kabalo ka mo sa inyong direksyon, wala isang problema, daw mo na, Doc. Sakto, sir. Okay, Doc, nag-top 1 ka na So, meaning, din goal mo man siya mag-top ka man sa sine, or waagid man na? Why, actually, sir, ang ako nang ginagul niya is mag-doktor. Kasi para sa ako niya, doktor yan. Ako na yung thing niya. Ako na nga bulig man sa akong pamilya. Para sa amon tanan, guro, proud di kami si mo. Kaya oo, sir, oo, mo pagid na. So, ako ginga bonus nga nag-top man ko sang this nga examination. Okay, Doc, lastly, may siguro duwalang guro ka concern gid ang ako no. Number 1, Doc, may mga kabataan nga pamati subong. No, may mga kabataan nga pamati subong. Ang iban hindi gid man niya achiever, iba niya hindi gid man niya outstanding, pero may mga goal man sa sila nga life, no? And kung if given a chance bidok nga tubangon mo sila tanan, no? Live mo kita sa Facebook, i-review mo ni sa mga young people naton. Ano ang isa ka advice nga mahatag mo sa ila kung gusto nila may laboton sa ila man niya yung mga handom ug mga plano sila kabuhi? Sa ila tanan, kung diin ka mo subong, kung no matter what circumstance, kung may gusto ka mo, keep it close to your heart. Pwede ka mo kapahuway, you may stumble, you may fall, pero ang pinaka-importante gid is you rise again the next day or the next week and keep on doing what you want to do. Amo lang ginaya. If you have a passion, if you have a goal, sige-sigiha lang, bisan maulihi ka, bisan mauntat ka, bisan gamay, basta sige-sigiha lang. Aim your feet forward and keep moving. Amo lang gid na. Okay, Doc. Keep moving. Doc, last question na lang gid, curious gid ko. If ever, di doktor ka na, may ara doktor nga or nurses or doctor nga gusto magguwa sa pungsod. May ara man gusto mag-serve sa iya nga pareho nga Pinoy. Doc, preferably, anong imo gusto? Dire ka, magguwa ka sa pungsod? Ano ang plan? Actually, sir, never ko gid consider nga magguwa. Actually, amo nang do recurring kung man nga team halin sa una, halin ko LCC, UNOR, tapos nag-dream ako nag-proceed sa Lasal. Kaya actually, isa ginaka-factor sa akon nga kanami, gid lang nga makabulig balik diri bila sa kuning ka naghalin. Kasi of course, gusto mo man ma-prove sa iba ni nga hindi mo kinanglan yung magwa or magkadto sa Manila or sa iba niya places para maging successful or mag-develop pag ibla mag-learn. Kaya aring naman di actually tanan. Mag-ari mo di mga ginagakinahanglan sa imo. Napamangkot ko na, Doc, kiti kung given na imo, kung nara kasagwa, mas dako ang imo ganaron. Gani, sir, pero hindi man nakabayad sa peace of mind kag sa pagkadako sa puso lang nga makabulig ka sa imo man lang kasi manwa bala.
Actually, case-to-case basis man Oo. No, kay kablo ka, like si Doc, he is blessed with a good life, plus tutom siya, why git pabayaan ng opportunity, kang blessing hatag sa iya. Meron man biban nga, need man niya maglakat because of, need mo na i-supply ang needs niya sa ilang pamilya. Correct. But si Doc, he is a combination of almost everything, no? Matutom, ginkaluyan sa maayong ginikanan kag sitwasyon, kag subong nakapasar siya, and then ang heart niya is to serve sa iya man niyang mga constituent diri. Doc, Arya, last na ganito, Odia. Anong advice mo, Dok, sa mga, anong nami itoon? Like, hambal mo, sari-sari man ng aton niya, sari-sari man ng aton niya, nga study habits, no? Pero, base pa lang, effective man sa amon or sa mga kabataan, bisubong bing imo nga style. Ano, Dok, usually imo man niya, Dok, yung oras nga ginatoon? Anong style mo sa pagtoon? Actually, wala yung lain man. Pero ako, namian, kaya nga medyo gabi na. Kasi wala may distraction. Wala sa TV, wala sang mastorya sa imog, wala may malingaw, wala. Pero ang akon niya nga, daw kung ano pa daw strategy ko is hindi gid ko namian, nga memorize. So ako ya mas heavy kuya on analysis ya sa pag-intindi bila sa mga topics sa mga concepts kaysa nga memorize. So muna siya. Okay. Okay, Doc. With that, thank you. Gidha, gina-contact namon subong si daddy mo, si Colonel Calixto Mabugat. Kam krame siya gali subong? Oo, kam krame siya. Oo, gina-contact siya namon subong. Kay siya inex namon. Oo. Pero Doc, thank you, Gidok, ha? Thank you. Grabe, inspirational gid subongada. Ako yan, inspired ko kay kita ako yung pagdako mo. And Doc, congratulations, gid na hopefully makita kami ni Doc one day. No, maka-sorya kita dira. And we are very proud of you. Biloga Negros, no? Kaya imaginable, diri naghalin ang number 2 kung sa medtech before number 1 man. Ang bugal bla, hindi lang sa imong eskwelahan, kundi kita diri nga mga Negrosanon. Nagdalagi dya sang dako man niya nga bugal si Doc Patrick. No? Congratulations, Doc. With that, Doc, thank you very much, Gid. God bless. Good day, Doc. Thank you, sir. Thank you. Okay. Nabatian si Dr. Patrick Mabugat. Grabe, nakibot ko mo pag gawa sa resulta. Imagine na bala. So, antes speaking of mga top sa mga exams, amo na nga atong trivia subong nga. Okay. Ma-proceed kita sa atong trivia. Antes kay ginatawagan pa si Colonel Calixto Mabugat, ang proud parent ni Doc Mabugat. Okay, good morning lang sa kay Alex Montesa, Don de Blanca, kay Pre Lori Didulo, Pre Chris Noblisada, mga taga 16 Venus family, Toledano families ng 17th Street, Papa Junior, Mama Ed, kay Trog Paera, Tita Bibing, kag Tito Ernesto sa tanang avid listener sang Aksyon Radyo Bacolod. Proceed kita sa aton nga trivia. No, mga tagpalamatay sa Aksyon Radyo ang nagatutok subong. Pamati na kamo kag mag-answer. Actually may ara pa kugli nga way natagaan do mga tatlo pa kabilog wala natagaan prices kay personal tagid nga ginadulong ni sa ila. Okay, sa liwat i-reiterate naton ang aton nga mga rules, Councilor. Kung lang ipa-claim ta sa office sa NGC. Okay, pwede man galit no. Anong mga rules taga ni, Councilor? Well, number 1, dapat sabat ka mo letter plus corresponding answer. Why problema kung wrong spelling, basta letter and corresponding gid nga answer gid, because kung letter lang inta kapakot yung number 1, 2, 3 or number 5 nga questions, no. Ang first nga maka-post amo na siya ang winner naton. Ang first nga correct nga answer amo na siya ang winner naton. Pag magabaton sang mask and face shield from our sponsors, no ganis sponsor ta sang mask and face shield. Si Tito Rued Melieza. Yes, Tito, good morning. Tito Rued Melieza, morning. Salamat, kid. And of course, makabaton mo siya sang 168 Herbal Dietary Supplement Liquid. Iyon, which is very effective sa imo. Maintain sang akon dapat din akon na may gakatulo. Isa lang kainom. Kita mo, diyo tayo na lang bilhin. Namo na sa mga sample da. Okay. Okay, kadto kita. Sa aton nga trivia. Sino sa history sang Pilipinas ang nakakuha sang pinakataas sa board exam sa history? Sino sa history sang Pilipinas ang nakakuha sang pinakabataas nga board exam? Yari ang mga pililian. Letter A, Jose Quintos. Jose Quintos. B, Sergio Osmeña Sr. C, Ferdinand Salas. D, Manuel Lacson. Okay. Sa history ito. Sino sa history sa Pilipinas nakakuha sa pinakamataas nga board exam? Diliwaton ta ang mga pililian. Letter A, Jose Quintos. Sergio Osmeña Sr. C,
Ferdinand Salas, o kundi Manuel Lacson. Proceed kita sa number 2 question. Ginadali-dali naton kaya ang oras naton ginalagas na lang. Sino ang pinakataas kung nagtap sa bar exam sa UP Diliman sa history sang pungsod? Sino ang nagtap sa bar exam o kung exam score sa UP Diliman sa history sang pungsod? Letter A, Gabriel Lacson. Letter B, Abby Santos. C, Tiffany Uy. D, Daniel Tan. Okay. Kadto kita proceed kita sa number 3 question. Pila ang recorded score ni former President Ferdinand Marcos sa iya pagkuha sang bar exam sadtong 1939? Pila ang recorded score ni former President Ferdinand Marcos sa iya pagkuha sang bar exam sadtong 1939? Ang mga pililian. Letter A, 90.60. A, 90.60. B, 96.4. 96.4. C, 93.57. 93.57. D, 92.35. D, 92.35. Okay. Number 4 question. Dali, iubuson talaga na niya kay para ang oras tayo. Number 4 question. Sino ang ginatawag nga Iron Lady of Asia? Sino ang ginatawag nga Iron Lady o kung ginakabig nga Iron Lady of Asia? Ang mga pililian. Letter A, Miriam Defensor Santiago. Miriam Defensor Santiago. B, Gloria Macapagal Arroyo. Gloria Macapagal Arroyo. C, Leni Robredo. Si Leni, nabutang mo diyo. C, Leni Robredo. Actually, Vice President Leni Robredo. D, Imelda Marcos. D, Imelda Marcos. Question number 5. Pila ang recorded IQ sang 11-year-old nga Filipina nga si Mia Golosino? Pila ang recorded IQ sang 11-year-old Filipina nga si Mia Golosino? Hatag lang ko hint ha. Matag lang ko hint sa inyo. Hatag ko na yung ang iyang IQ. Letter A, 143. 143. B, 165. B, 165. C, 134. C, 134. Sobra-sobra na gini ka mga genius ya. Letter D, 162. 162. Ang IQ ko ni Mia, taas pa sa kay Albert Einstein. Amo ni kaalam sang 11-year-old nga Filipina. Amo na hint lang, pero sabtan nyo lang karon. Okay. Okay. Samtang hindi ta makontak si Colonel Calixto, balo ka ang yaning obligasyon kung kadamo. Okay lang. No problem. At least ara naman si Dr. Patrick kay na kag proud na kita na sa iya. Grabe no. Amon na basling ko one thing nga dapat natin i-learn, especially yung kabataan ba subong is to focus gid no. Ang nami to ginasa kay Doc Patrick kay hambal ako no, why siya kakalipat mag-enjoy. Dapat ang nato niya lifestyle is balanced. Focus kita but at the same time meron kita enjoyment no kay hindi man pwede nga dira lang kita ma-focus but goal oriented gid siya katama no. And one thing gito nga na-learn man sa iya is that once upon a time sa iya man niya life nag-ano siya makasala kita maka-mistake kita no but importante amo tang bala gina we rise every time we fall no amo lagi na puro na lang ni dinungulaw ang iban be ang problema subong nakita ko gid ni kadamo sa suffer sa depression yung mga young people is because abi mo anong pinakadako nga problema nakita ko hindi sila kabalo mamati kaya mga rationable lain ang ila subong approach lain sa mga ilang lifestyle hindi sila matudloan maybe because grabing influence blasang sa social media, sa makita nila sa mga posts, sa mga TV, grabe bla. Tama mo ang tanan nila nga question, makita nila sa Google ya. Oh. So ang dalom nga wisdom, hindi na kabalo ka mo kung may mga young people man diyan mamatay subong. Dalom nga wisdom. Lain ang mabasa nyo sa totoo niya experience nga makuha nyo sa inyo nga parent, kaysa mas may edad sa inyo. Lain na siya ang actual, lain na siya ang mabasa nyo lang. That's why ganun silin ko, I always encourage our young people, kitungod ang topic natin subong is paano yun na-achieve ni Doc Patrick Mabugat yung nag-amugit to siya. Number 1, magita amugit siya nga gaawas gid ang iya respeto kag obedience siya ginikanan. Very basic ang rule naton dire sa kalibutan. If you really wanted to be someone na maka-achieve kita, mangin mayo kita, first step is dapat ibalo kita mamati. Ablo kita mag-obey. Yes. Bukas ang ating lunggan. Kaya emblema subong Waay na time ang kabataan magbanding bisag ginikanan because ginaklamon siya sa computer blas sang technology subong. Kagang ginambal mo na nga dalom nga wisdom.
makuha lang na sa through experience. Exactly. That's why less ta ang argue sa aton yung mga ginikanan, sa inyong mga lula-lulo, sa mas may edad sa inyo, sa inyong mga teachers, no? Less ang argument dapat kay abi mo na nga mayo kaya notice sa mga young people bisubong why most of them fail, nagka-depress, nagka-kabalda, is because abi nila ya confidence na katama, mo abi na dam. Mayo gid sila. Tapos sa punta tanan, matayala ka nga asya to ya mayo sitwasyon ikaw ya hindi. Nagano kaya subong. Ano mo sa kabuhi mo subong. So for now, nga hubin ka pa, the best thing to do is to listen. Buksin yung ganyo and obey. Okay. Pero antes kita magatag sang aton mga sponsorship, kay dapat ipanglawag tagin nga aton mga sponsor kay sila ni ang nagahatag man sang kabuhi sang aton nga programa. Ihatag tinani ang positive nga balita gikan sa syudad. Councilor, 31 out of 61 barangay sa syudad sa Bacolod ang COVID-free na. Butsalingon, 50%. Sobra 50% ang COVID-free na. Imagine na, sang nagligad to, pila lang na, 10, 20, subong 31 na ka mga barangay ang COVID-free. Ano ina nga mga barangay? Pamati ka mo mga abyan, kay basi na daladig inyo barangay. Okay, these are those barangays. Barangay 2, Barangay 4, Kita. Barangay 6, Barangay 7, 8, 9, 10, Wow. 11, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, ito pa suno daw, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 31, 33, 34, 36, 37, 38, 41, laban numbered barangays. Sumag, Punta Taytay, Sumag ag Punta Taytay. Imagine na, 31 na kabilog. Good morning kay Madam Andrea Amanda Jaime. Good morning. And we are hoping nga mangin 61 barangays gid ang COVID-free. Hindi ang iban in fairness masila big barangays eh. So ang population nila is times 10, times 20 sa small barangays. But nevertheless, nagapakita man na nga kablo ka grabe sa EOC, Emergency Operation Center. Why ka pa huway? Ato nila ang mga doctors, ato nila ang mga opisyal, no, headed by Mayor Bing, of course, kag si City Adam Ang, si Vice, kami nga handle sa mga committees wala like sa OFWs and the LSI, ang mga doctors naton City Health, kag ang mga volunteer doctors naton like ni Dr. Sorongo, kag Dr. Hector, no, Gayares, and mga even si Sir Gabana, Major Gabana ang sa PNP naton. Tanan-tanan gid nga involved dira si Sir Miraflor ang OIC naton sa City Health. Every day nagasapol, every day naga-meeting, naga-tinguha dira ma-come up sang maayo man iyang solusyon para lang pagkigbato bala sa sininga pandemic mo. By the way, before ako malipat, remember sinong JJ Blanc Firmer naton diri nga station manager sa Action Radio. Gagapon nag-chat siya, di ba? Sa Canada kuno taas man nila ka cases dito. Grabe kuno ya libo ya. Ga-supply to kuno ya ang government sa Canada. First class nga nasyon, pero ginawaswasan diya pa ng government matin nila kuno. Di amak mo kuno nga biras ng government. So subong na realize ko gani siling ko normal gali no nga despite sa tanan niya effort i-criticize agad dapat. And we are so blessed nga aton nga kaso ya sa syudad sa Bacolod ganubo dapat appreciative kita kay grabe na nga blessing. Well, in fact, amo ta naka-blessed nga ang syudad sa Bacolod nagpain pa sang 3 million pesos para ibulig sa mga naigo sang bagyo. Free o kung 2? 3 million pesos nga naigo sang 3 ka bagyo nga nag-agi. Kay ka, ang epekto sang nag-igo nga 3 ka bagyo is naglambot sa 10 billion pesos sa agrikultura kag sa infra. Do sa agriculture hindi ko tama ka hindi ko mas specific. Pero I think ang sa agri is 4 billion pesos ang damages. And ang sa infra, 6 billion pesos. Nagligad, no? Hindi pa na-updated, ha? Hindi pa na-updated, pero somehow, dira na siya. Okay, speaking, Councilor, nakapalimpyo ka na sa imong nga salakyan? Bukid ko na to. After the Oo, after tika sa program magpalimpyo ta. ka, kadto ka na lang sa 635, sa Yes. 635. Samtang nagapalimpyo, ano na gani, di na sa gani makita.
Napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Okay, hindi naman. So, ang aton subong, kay kumong ang next nga programa, kay Action Boy Duran, interview niya si Mayor Evelyn Dia, kag siya mismo, ang alkalde mismo sa Sula sa Bacolod, maghatag sang update, medyo maiban-iban tanay sa ating oras. Yes, so because madamo-damo subong ang topic ko nga i-discuss no sang ni Action Boy Duran sa kay Mayor subong no because syempre 2 days na lang December na and matakop na ang tuig no, matakop na ang tuig. Kag grabe man no ang pagpagibato sang ato naman yung lokal nga gobyerno sa pandemic and ano na ba lang sitwasyon subong sa ato nga syudad no and madamo gyud yung mga straight from straight from the horse's mouth halin mismo sa tao nga nag lead sang pagpagibato sang kampanya no against this virus no and kung pensaron tagid magali no by the way may nag-comment diri ginaw hindi ko na makita kay nanaog na. Oo. Mananaog na gamba siya nga ang importante diri subong ya samtang naganubo mas nagahalong. May nagmunod diri na hindi ko makita ang iya nga comment galing pero ang iya nga punto isa mo sini. The more nga naga-decrease ang cases naton, the more nga mas mahalong kita. Why? Because ang nami kita niya madula ang virus completely. Correct. Inablang kablo ka mo niyo. Completely. Ang virus pag wala siya pasahan, mapatay ni siya, madula ni siya. Dead end na. Hindi na siya magsanga. Hindi siya magsanga, hindi siya magdamo. So ang goal naton subong is ubuson, dulaon ang virus dire. So kung nagadubo ang cases, kag naga-confident kita, kag maghagad kita lilagaw, kag may pasahan naman siya, madamo naman siya madamo. So the most that we can do for now is really to participate kay ang tanan ginahimo na sa aton subong nga gobyerno, but hindi na kaya sa gobyerno naton without the participation of our people. Padayon gyapon sa pagsuksok sang mask, social distancing sa gihapon, gamit gihapon alcohol, etc. etc. Buligay ta tanan. Kay ang goal ni isa lang mo, mauntat ining COVID-19 para makaproceed na ang tao sa obra, makaobra na tanan, maka-open na ang mga establishment sa syudad sang Bacolod. Kaluyan pagitani kung ma-approve ang appeal ni Mayor, bala nag-appeal siya for MGCQ mo. Nag-appeal siya. No? Pero amon na siling ko, kung ma-approve ni siya, dako ni siya nga butang sa atong ekonomiya. Di ba? Dako siya nga butang. But ekonomiya kag everyday nga giho, movement. yes, but to emphasize gid naton sa liwat, no? Kung kaluyan kasi Mayor ginahimo man tanan para mabalanse ang tanan mo, no? Hindi lang kakapoy. That's why gina-appreciate na. Subong nga rin ako digani sa government, no? Nakita ko mas ko grabe, maghimo ka desisyon nila lahog because kung maghimo ka naman dako nga decision for the health sa pumuluyo, masuffer naman ang isa ka sektor. Kung i-please mo naman sila, masuffer naman, dako naman ng risgo nga himuon, mas ko hindi lahog mga leader, no? I wonder kung paano ini siya nagakatabotanan, but kaluyan nga nagakasulbar ini siya amat-amat, no? So that's why mas nami pagkitiyaron pamatian ta si Mayor Bingid mismo kay mas madamo asang detail kag information niya mahatag sa pumuluyo. So please stand by because ang information niya makuha naton subong is coming from the Mayor himself. Okay. With that, tapuson ta na ang kuan ang aton nga trivia kay para ang aton nga mga tagpalamati. Oy, Besa kag Thea, good morning there sa Talisay. Ginlawag ta kamo kay na ha, mga classmates ko ning nagapamati. Kag nagalantaw. Okay, kadto kita sa aton nga trivia. Philippine Educational History. Okay, ang question number 1 ta kay na. Sino sa history sa Pilipinas ang nakakuha sa pinakamataas nga board exam score sa history? Ang mga pinilian. A. Jose Quintos. B. Sergio Osmeña Sr. C. Ferdinand Salas. Or D. Manuel Lacson. Ang answer sa question number 1, ang pinakamataas na nakakuha sa board exam score sa history, letter A, si Jose Quintos. Ay, doon ka. Jose Quintos. Question number 2, sino ang nagtop sa bar exam score sa UP Diliman sa history sang pungsod? Ang mga pinilian. Letter A, Gabriel Lacson. B, Abe Santos. C, Tiffany Uy. D, Mark Salanga. Uy, why ko yung nagtop Pati ka na.
Ang answer is... Wait, taga, di guro kapasar. Ginludludan para kapasar 4th year. Anyway, letter C. Ang answer sa question number 2 is letter C. Tiffany Uy. Tiffany Uy. Tapya ang UP Diliman. Madibudlay na diya. Hindi na di ko kapasar. Question number 3, pila ang recorded score ni former President Ferdinand Marcos sa ipagkuha sang bar exam sang 1939? Oo. Anyway, ibang ko tala na. Pila ang recorded score ni former President Ferdinand Marcos sa ipagkuha sang bar exam sang 1939? Ang mga pililian. Letter A, 90.60. B, 96.4. C, 93.57. Letter D, 92.35. Okay. Pila? Ang score ni former President Ferdinand Marcos sa pagkuha sang bar exam sa tong 1939 is letter D, 92.35. Wow. Nag-top mo na siya mo. During his time, nag-top mo na siya. 92.35. May nagagwa nga sala nga mga info nga ang nakuha ko is 98 point plus. So wrong ina. 92. Ang answer is 92.35. Meaning guro inis la guro mga gifted di man isla yan, no? Like si Kaging Dr. kuha yan, Mabugat kaduwa na siya mag-top. Kaging kuha ni Marcos, correct me if I'm wrong. Sa sulod di sa prisuhan, na priso ni siya. Samtang ako sa Yeah, review siya. 92.35 sa prisuhan ga-review. Na ano nga mga utok. Grabe. Anyway, question number 4, sino ang ginakabig nga Iron Lady of Asia? Sino ang ginakabig nga Iron Lady of Asia? Ang mga pililian, letter A, Miriam Defensor Santiago. Miriam Defensor Santiago. Letter B, Gloria Macapagal Arroyo. Gloria Macapagal Arroyo. C, Lenny Robredo. C, Lenny Robredo. D, Imelda Marcos. Sino kuno ang ginakabing nga Iron Lady of Asia? Ang correct answer is si Miriam Defensor Santiago. Sobra pa sa iron, tiga-tiga niya. Question number 5. Ari namin ini. Pila ang recorded IQ sang 11-year-old Filipina nga si Mia Golosino? Pila ang recorded IQ sang 11-year-old Filipina nga si Mia Golosino? Ang mga pililian. Letter A, 143, 143. B, 165, 165. C, 134. C, 134. Kag ang correct answer kung pila ang IQ. Dia. Letter D, 162. 162. Letter D, away ko nalawag. Nalawag. Letter D, 162. Okay, ang sabat, kung pila kuno ang IQ sang 11-year-old Filipina nga si Mia Golosino, 162. The correct answer is D, 162. Bali siya mas taas pa sa kay Einstein. The Filipina kid Mia Golosino had recorded IQ of 162, which is 2 point higher than Albert Einstein. 2 point higher. 162. 160 siya. 160 sa Einstein. Genius ni si Einstein, Mariusep. Sila ang average man. Gani, way ko na research. Pila yun ang aton. Aton gurdo mga 5. Charat. Ang akon pila man, way ko na patakos. Hindi na ito mapatakos, hindi naman. Okay, no, Ang aton sinadyaman taguan na siya nga, kita lang nakabalo, at nato na lang na siya. Okay, with that, nagapasalamat kita sa tanan-tanan niya tagpalamatik ang nagalantaw sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Nangin masadya, nangin meaningful ang sininga Domingo tungod sa kay Dr. Patrick Mabugat. Kanami isang iya nga magintang and congratulations. inspirational message kay na. We are very proud of Dr. Mabugat, no? And Okay. I hope ma-inspire man itong mga young people diri. Damo pag yung mga achiever ang ma-produce ang Negros, ang Bacolod ang Negros, no? Okay, with that, nagapangayo kami sang pasalamat sa tanan-tanan niya tagpalamati. Kag Kita sa Sunday. Next Sunday, Disyembre na. No, first Sunday of December, kita. So, madamong salamat sa inyo pag-upod diri sa amon sa gihapon. Make it a habit, no? This is your Sunday habit. Kada Sunday, Istorya Espesyal every Sunday morning from 8 to 9. Upod gihapon sa inyo kubos kalagad, Councilor Israel Ising Salanga. Kag ako naman, si Aksyon Mark Salanga. Don't forget yung magsimba sa buong aga. God bless sa inyo mga tanan sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,